Complaint yung ginpasakaangod sa pagpatay sa estudyante nga si Nikos Balagosa, ginbasura sa Prosecutor sa Bacolod City. Ginatudlo nga suspek hindi gihapon makita. Yaring balita nga itong gintutugan. Dismayado ang pamilya Balagosa matapos gidismiss ng prosecutor ang kaso ng murder nga ginpasaka sa 5 ka persona ang ginaaligar involbado sa kamatayon sa 20 anyos si Nikos. Madumduman, ginsulong ang biktima sang duha ka lalaki sa ilang puluyan sa barangay Granada, Bacolod City, Cagintiro. Ang duha ka mayor nga suspek ang amay kag tiyo sang babayi nga ginapasuni ginhimuslan sang maabyan sang biktima. Sunod sa otoridad, kadaman sa mga ebidensya nga ginpresentar ang base sa panaysayon sang mga saksi. Posible, kulang ang mga ini. Sa CCTV footage kung saan makita ang pagsulod sa mga suspect, lunsay naka-face mask man ang maini. Hindi nila sa establish ang pagkilanlan sa aton nga suspect. It's because nga naka-wear sang face mask. Nagpadulo ang pamilya kay Bacolod City Mayor Albi Benitez kag nagpasalig ang alkalde nga tabangan sila sang City Legal Office kay BCPO. Ginayon man nga nag-file sa motion for reconsideration ng pamilya. May testimonies kita, may CCTV kita, may aragani kung ako maglantaw, may flight sign of guilt, explanation kung gin-dismiss. Kung na-dismiss, pwede man nato ma-refile na liwat for as long as may ara kita mga bagong ebidensya. Makapila na kabeses nga napalso ang tuyo sang suspect nga magsungka kay punong barangay Armando Vito. Time to time gina-follow up ko kag ginakuan ko but until now wala gid ko balita. Despite nga ang asawa niya nag-aara sa ako nag-obra. May mga sightings mo ko no, ako nagano kinanglan kita ang warrant. Tama lang na mga istorya. Lang natin may kita proof. Nagpasalig naman ang kapulisan nga padayon nga monitor ang ginatudlo mga suspect. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.